ang kagaw sa amuman nga tuig. Subong nga adlaw, Doc Ramil kag Sir JP, aton istoryahan ang isa ka klase sang kagaw nga kaya makipagbato sa mga antibiotics, no? Kag paano makabulig si D3 Bio. Ano inibala nga mga kagaw, Doc Ramil? May mga sahi sang kagaw, Sir Kevin, nga hindi makatugas ang balatian. Gitawag ina nga microflora. Silingon, normal nga nagapuyo sang aton lawas apan kung magaan chance nga magpigaw aton immune system, pwede sila makapanghalit. Kaya ra pagid good bacteria Way mo na yaga panghalit sa aton, no? May mga kagaw naman nga nagadevelop sa aton nga endospore nga kaya nila mabuhi sa unfavorable condition kag makabato sa gitawag antibiotic. Pero makabulig di ang D3 Bio sa imo bangod anuman nga kagaw nga himo sa tambok ang panit, kaya patyon sang monolaurin nga ara sa D3 Bio. D3 Bio! Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio, kag naghining akon buhok, kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio! Ang D3 nga may visio! Ang visio nga may D3! Ang endospore, amo na ang ila abilidad nga mag-adapt sa ilang environment. Miskanig ko pa na, buhi na sila. Kaya na nila. Kung wala na sustansya, ang environment nila, mahimo sila nga endospore para mag-inactive sila, kaya nila nga mag-survive maski na mainit ang environment, kag pagpabor sa liwat sa environment, sa ila ini sila ma-activate. No, dumamon isang tetanus, no? Tetanus kara lang sa lansang sa tuktok, pero pag makasulod sa lawas mo, mabuhi liwat. Amo ni ang posible nga rason kung nga ang may ara sa pabalik-balik nga infeksyon. Dapat kabalogi kita mag-observe sa aton proper hygiene, magtinlo sa aton palibot, kag magpreparar sang tinlo nga pagkaon, kag parisan permi pagtumar sang D3 Bio. Adlaw-adlaw. That's right, Sir JP, no? Kakatabo ini ang endospore formation sa mga kagaw nga Clostridium difficile. Ini ang sahi sang kagaw nga nagatugas sang severe diarrhea, colitis, pagubag sa mga intestine, no? Kag even life-threatening damage sa colon. Kag normal ini nga makita sa aton colon. Apang, hindi lang ni sila matagaan tsansa nga magdamo, bangod ginakontrol sila sang aton nga probiotics. Kag permi ginamon ginasulit-sulit kung ano kamayo ang D3 Bio sa pagpadamo sang imo nga probiotics. Ako ya Sir Kevin, kag Sir JP, I always make it a habit nga wala mintes ang inom ka D3 Bio. Kaya hindi ko ya gusto nga balik-balik ako infeksyon. Once nga malala ka sa infeksyon, ang kantuan mo, hospital mo. So hindi ko gusto ya magbalatian, bangod lang sa kagaw. Kakapo ya, kung damo kagaw imit yan, tiga tokar acid mo, gaulser ka. Kung damo kagaw imo lian, tiga UTI kaya damo kagaw yung baga, especially ang TB nga kagaw, tibihon kay. So kung gusto ka nga hindi ka tibihon, wala ka UTI, inom gigas ang D3 Bio adlaw-adlaw. D3 Bio with Physio. May monolaurin pa ka nga galibot-libot sa imong dugo. Ina tanan makita lang nas D3 Bio. So sa mga inom da D3, D3 Bio na ang pilia. Upgrade na kamo. Hindi mo inom nga D3 lang, sayang lang na. Kulang. Dapat inyo na nga D3, may BCO gid. So dako gid perdihon mo kung permi ka lang nagabalatian tungod sa kagaw nga. Untat imo ubra. Permi ka gagastos bulong. Bakal ka bulong. Kadto pa ka hospital, no? Hindi mo matipan imo pamilya. So dapat practice proper hygiene, agud maayo ang external nga panglawason. Kag siyempre, may manog tinlo, may manog patay ka adlaw-adlaw sa imo kagaw. Ano ina? D3 Bio para sa imo nga internal health kag protection batok sa kagaw. So amo ni ka importante kung gainom kaya D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7
K5 News FM Dumaguete City 95.7, K5 News FM San Jose Antique 94.5, K5 News FM Calibo 100.9, K5 News FM Rojas City 89.1, K5 News FM Pasig City 103.9, K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City 88.7, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City,
K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo. Las 11:06 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical. Love your eyes. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga estasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso! Sa langaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Maulanon niya aga, mga kakifoy! Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon, subong adlaw, Martes na naman. Pizza 23 na sa bulan sang September. Dasig sa mga adlaw, no? Ari naman kita sa pagdulong sa mga nagapangunang mga balita kag mga impormasyon para sa aton sining mga tagpalumati diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo kag sa Malabutan. Aton sining pagwaragwag sa bilog nga kalibutan. Musta na kamo dati along-along gid kay ti subong kaulan-ulan. Delikado gid para nga hindi kita magmasakit, inom kita gid anay subong D3 Bio kag Mighty C. D3 Bio kag Mighty C ha. Ag para kung hindi ka mo mabasa, dala ka mo payong, kalo, kapote para sa safety naton kag hindi kita magmasakit. Subong adlaw, sabi pagbukas ang ikatatlong hearing sang Senate Blue Ribbon Committee daw nagbagigay ng dayon ang chairman si Senate President pro tempore
Senator Panfilo Ping Lacson kag Senator Dante Marcolita. Ito ginadusog idyan ni Marcolita nga mangin state witness ang mga diskaya si Pacifico Corley Diskaya kag si Sara Diskaya. Ay subong iya ang daw nakita diri sang administrasyon nga mahimo nga mangin state witness. Amo ining si Bryce Henry Hernandez kag si Anay District Engineer Alcantara. Kita mo sa iring subong nagbalik sila sa Department of Justice kay may bago nga ginbuyagyag si Alcantara na may kabahin kuno man nga allocation o kon insertion si former Senator Ramon Bong Revilla Jr. Agin confirm naman nga si Senator Jingo Estrada kag Senator Joel Villanueva. Kaya mo ning sa hearing gin-excuse sila mga alas 10 kag makabalik sila mga 1:30 or kunto karon kay may assessment kay mo ko ng Department of Justice kung bala qualified na mangin state witness. Ining si Anay District Engineer Alcantara ang bagay nga makita nila sa subong no ti amo ni nga ginbuyagyag ni Alcantara ang mga panibag-o niya nga mga giningadlan sa nakapadayon nga Senate inquiry. Si former Bulacan 1st District District Engineer Henry Alcantara ginbuyagyag niya nga may insertion kag kickback sa anay Senator Jinggoy anay Senator Bong Revilla, Senator Jinggoy Estrada kag Joel Villanueva alin sa mga infrastructure projects dito sa Bulacan. Kamo ning mga panibago diri sa aton subong sadyaman daw ini niya Blue Ribbon na iniya bangod sang politika ti nadiskubrihan gali kay may bulayog na naga-question, bulayog kag awat nga mga tawo na kuno sino kuno nagdala sa mga diskaya diri sa Iloilo nga may project sila diri sa Iloilo, ilabi na gid sa Iloilo City District Engineering Office. Natukiban nga 2017 pa lang may project na ang mga diskaya diri sa Iloilo City. No, may project na ang mga diskaya 2017 pa lang may ara na sila. At that time 2017 ang congressman sang Lone District sa siyudad sa Iloilo si anay congressman, anay mayor Jerry Triñas, di ba? Ay natakop ang term ni Triñas ang 2019 bilang congressman sang Lone District sang siyudad. Congressman si Triñas 2010, 2013, 2016. Amo na tatlo eleksyon congressman na siya. 2016 may re-eleksyon siya last term to 2019. Di kong gina-question sa mga awat nga mga tawo sino kuno nagdala sa mga diskaya si Iloilo. Tisan 2017 giliara na niya ang mga diskaya. Ari na yan, nagapangontrata na yan gali sa Iloilo City. Tao sa Mulilo, ninibla mo sa talakayon tani karon ha. Ara na nga to sining kwanto ang wipa. No, kay badamo sa mga isyu subong parte sa flood control. Ang administrasyon ni Mayor Raisa Tsu gusto nila nga itanom o kon ilansang sa pangunauna sa mga tawo sa syudad na may ghost project diri sa syudad sa Iloilo. Pero as per record sa implementing agency nga DPWH, Iloilo City District Engineering Office, wala sang ghost project, wala sang substandard na proyekto. Delayed lang, delayed. Kaya ang
ang delayed gini may faktor pa dira si Triñas kay may mga proyekto siya nga ginpauntat. Di subong nagabaha dito subong sa may Santo Domingo, Mohon Arevalo, kay may ginaobra. Di ginpauntat man nila to. Balaan nyo, amo nang ginambal naton, paano mo mahambal nga palpak ang isa ka proyekto kung wala pa matapos? Kung natapos na, kag nagabaha sa gyapon, tamo na yay. Tanawan nyo mga project na balangad lagko man, billions of pesos man sa city proper area. Ang dira lang sa Halandone, city proper o. Balaan nyo kayo na kung tangot, nanda mo, Halandone, city proper. Halin sa General Luna, Halandone, kilid ba sa University of San Agustin? Hasta ginadto sa Rizal Supermarket. Hasta ginadto sa Rizal Maria Clara. Hasta ginadto sa Maria Clara may outflow na to. Tiway man ni masulbar kaning baha, kabaha pa na sa amo na nga lugar. Amo na yung gusto nga palpak. Kay may drainage system na kontrobersyal man tong drainage system nga ginaobra sa may San Agustin kay kadugay-dugay mahuman hasta subong gani ang motor gani na nga para nga mag-open, mag-close sang floodgate dira sa may isa ka hotel da guba nakabahin ina sang proyekto. Amo na yung palpak kay nga ati natapos na completed ang proyekto pero why nagserve sa iya sila nga purpose nga masulbar ang baha. Ang madamo nga mga drainage system nga ginambal nato na mga remove and replace nga mga dalan sa syudad sa Iloilo may component ina nga drainage system or may component ina nga drainage nga wala system. Kaya muna nga nagabaha gyapon. Ining ginahambal nila nga nagtuga sa baha, why pa niya matapos? Ang sa Mohon Arevalo, ang sa Tagbak, Punta Talaharo, why pa matapos mo? Kagsubong may ginapagwa naman nga daw gusto nila ilansang sa panguna-una sa mga pumuloyo sa syudad na may ara kuno nga ghost project pero nakita nga wala gali. Ongoing ong project wala lang masuguran bangod kay madamo nga mga informal settlers buot silingon sa mga atag madamo squatter. Kaya mo hindi na subong pwede matawag nga squatter kundi informal settlers na inang pagtawag. Tidira sa may Kalumpang kag sakop man sang kompanya Central Molo may ara nga proyekto da pero hindi ka siling kay maambal kaya nga ghost project nang way gid masuguran bla kag may certificate of completion nga non-existing amo kanina nga ghost kag dito sa Lapas may wala pa masuguran mo. Paano mo mahambal nga ghost nga ara gali? Nauntat bangod sa problema sa mga informal settlers. Nauntat bangod sa pila ka mga isyo. Kag bangod sa pagpauntat. Para matagan lang tanan bla. Tibla nyo, tama kainit subong ang isyo sa flood control mo. Kita nyo to, si Engineer Bryce Hernandez, balik yan ng Lamborghini na, balik yan na yung ang iya sining GMC Denali. Kagang iya nga Ferrari na mga luxury vehicle sa department o kon sa gobyerno. Kagkaina sa nagapatikayon nga Blue Ribbon Committee sa Senado, si Engineer Henry Alcantara daw mahambal na may pagsigabong na sa hambal nito nag-initay man to gani si Senator Lacson at si Senator Marcolita ang subong man gina-question ni Senator Marcolita si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na dapat kuno mauna kuno anay ang kaso.
Di subong nga ginasigitan sa mga hoy-puloy nga mga pamuluyo, ibalik ang kwarta nga ginkabat. Di subong nga mo ng singgitan sa tabo nga ibalik mo. Di ko nagboluntaryo sa ibalik, hindi mo pagbatunon, no? Kaya billions of pesos, trilyon mo. Trilyon of pesos nga kadulaan sang kwarta sa mga pamuluyong Pilipinon. Bangod sa mga questionable, mga substandard, kag mga ghost project. Dito ya sa Luzon niya, damo ito yung ghost project. Diri bisan sino pa maguton mo sa syudad sa Iloilo, wala sang ghost project kay may makita. May proyekto pero wala pa masuguran bangod sa isyo sang informal settlers. Di paano mo tawgon nila nga ghost project man? Para ng koneksyon sa taga San Juan Molo to, wala away gid sila. Diba siguro damo na isyo sa mong parte sa flood control, no? Dugangan tani karon sa aton sini nga pagpangalagad diri sa 11 Mbps. Ang aton diri isyo lang matuod Hindi ta pagpatalangon ang tawo nga kuno may ghost project nga wala gali. Ara gali ongoing gali. Ara gali ongoing gali. Wala masuguran pero may ara, pero may isyo sang informal settlers. Isyo sang road right of way. Ang iban pa nga mga isyo. Bangod sang mainit nga politika, ang showdown sa mga barunda kag mga trinya sa 2028 amo ina ang nagapabaha. Amo ina ang nagakatabo subong. Asis plakadlaw bla kung magbabatanan nga baha di basol ni sa kay Congresswoman Jam Barunda. Pasya pasta ang pagpatay kay Rizal pagkuan pa ni sa iya, itodlo pa ni sa iya. Kita mo subong gani nga baw gabaha naman sa muhon aribalo. Di kami ongoing nga proyekto damo, tidaw ginabasol naman nilang proyekto. Pero kung ila gani nga na-delayed nga mga merkado, okay lang. Oras aton nga pagpangalagad las 11:23 na mga ka-K5. Diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Aton sini nga pagpangalagad subong sini nga udto, no? Ari ini ang aton sini nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialista. Malikawan naton ang trakaso hilanat sipon kag ubo kung nagainom kita sang D3 Bio adlaw-adlaw. Bangod sa iya sini nga extra virgin coconut oil nga ginpaamanan sang vitamin D3. Ginapataya sini ang mga bad bacteria, mga fungi, mga parasites kag mga viruses sa aton sini nga lawas. Ilabi na gid ko nagaistar ikaw sa balaon kag matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok. Taas blay mo hilanat may kaupod nga pagsakit sang ulo, pagsuka kag palanakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kung patimaan nga basi may dinggi ka gani mag-inom ikaw sang D3 Bio. Ang D3 Bio isa ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil kag ginpaamanan sang vitamin D3 nga pareho nga maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ang extra virgin coconut oil aparte sa D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin nga alin sa D3 Bio gina-consider isa sa mga pinaka-epektibo ang pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ni ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat-soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung nadinggi ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium nga gabulig man proseso sang platelet aggregation para malikawan sang lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinluan ang oksaran para di pagbalayan sa lamok nga may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan kaya mag-inom ikaw sang D3 Bio para layo sa dengue. Gusto mo nga hindi magmasakit, mag D3 Bio ka kag parisan mo sa may TC ang alkaline nga vitamin C. Ginpabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system, mabaskog naton nga resistensya sa lawas para nga hindi kita magbalatian. Ang may TC kag D3 Bio mga dekalidad yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo
Medicine and Wellness Center available nationwide. I-order mo ng Shopee, Lazada or sa TikTok, idulong sa inyo mga proyan. Available man sa mga product center ni Dr. Ramil Oy diri sa Ilope Street, kilid sa Robinsons Haro, Iloilo City. Subong adlaw Martes may libre nga consultation kag check-up. Available man dira sa Orbi Street, Miagao, Iloilo, sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo, kag sa Salvason Street, Pasig City. Mabalik kita dugay-dugay ha, standby! Aton sining dakop ka, ilogo mo promo! Kabahin sa aton sining okay ka, may kapi ka sa K5. Pagkatapos gid lamang sining standby na mga ka-K5. K5 News FM, championing the sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluho sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kalugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastig sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kalugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan ng ginpangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman
gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglaom. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa ato mahal nga makaako, and that instrument really gamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga Kita-kits mga ka-K5 sa Setyembre 28, 2025 alas 5 sang aga sa Sara Municipal Plaza. Para magpa-register, please contact Reggie Temayo at 0966-507-7658 or 0994-411-7687. Pwede mga mo mag-PM sa 88.7 K5 Sara Facebook page o bisitaha ang amon istasyon K5 News FM Sara sa sulod sang
2nd IPMFC Headquarters, Barangay Zirudo, Sara, Iloilo. Pre-registration starts on August 20, 2025. Walk-in and on-site registrants are accepted. Ang aton registration fee, 100 pesos lang or 50 pesos para sa mga estudyante o kabataan na 17 anyos panubo ang edad. Pwede man maka-avail sa aton exclusive t-shirts for 200 pesos. May nagahulat nga mga sorpresa kad papremyo sa tanan nga mga finishers. Sa imo tagsa katikang kalipay sang mabuligan ang kabaylo. Run for Hope 2025. Isa katikang, isa kapaglaom in celebration of the first anniversary of 88.7 K5 News FM Sara. Register now. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Balik na sa aton sining pagpangalagad mga kakipay. 11 Mbps. Ang oras na ginadulong sa inyo sang Cebu Pacific, las 11:36. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly Tabay again and again with Cebu Pacific. 11 Mbps. Siktato natin sining team of reporters sa aton nga okay ka may kapi ka. Kampiyon! Kag subuman sa aton sining dakop ka ilogo mo promo. Kampiyon! Check natin sa barangay San Juan sa distrito sang Molo. Mo niyang ang K5 ni basta ka pamati ka lang. Kaya 88.7 FM. Gilayon nga tagaan ikaw sang isa ka box sang DTX Coffee Mix. Healthy coffee ni Dr. Amiloy. Kag tagaan ikaw sang isa ka coupon. Ako nagagamit ikaw sa mga produkto ni Dr. Amiloy DTX Coffee Mix. DTX 500 Mighty C kag D3 Bio. Additional coupon para sa inyo. The more coupons you have, the more chances of winning. Sa aton sining dakop ka ilogo mo promo sang K5 News FM Iloilo. May chance ikaw nga makadaog sang cash prizes. Ara dira no kay subong nagkadto na dira sa barangay San Juan sa distrito sa Molo sa aton isa sa mga winners. Kag magalogo siya sang box na may duwa ka mga dice na may cash prizes kag may appliances may kagid lusot no. Daw kagid ya may cash ka na may appliances ka may kapi ka pa. Si sinupodas ka K5 Alex. K5 Alex sa Escalante nagikan sa barangay San Juan sa distrito sa Molo. K5 Alex ilogo mo. Grabe, logo dahil. K5 San, dali kita subong sa barangay San Juan, Molo, sa may Zone 2. Ano nang ido ni dalaman na sa logo na? Mga cute gani sila. Yes, no? K5 San, dali kita subong sa balay ni Nanay Rosalinda Almanon, ang aton subong malugo sa aton nga lucky box ka K5 San sa subong iyang adlaw. So, dali kita particularly no Leo adjust ang kamera nyo. Leo ko no adjust ang kamera nyo. Ngitan. Pitayin dito na namin nga spot la. Maramong kameraman ko din nagapanikotro tapos nagakuot sang iya nga linibo, alibo nga kwarta. Amo na nga gakiwi ang tingala mga ni kami nga kiwi din. Yes, kaya gina-ready niya na ang i-premyo dari kagihatag kay Nanay Rosalinda karon kung malugo niya ning aton nga mga dice ka K5 Zan. Una diri of course, ang isa ka dice naton may mga naka-indicate diri nga mga appliances na pwede madagaan of course ni Nanay Rosalinda. And of course, may araman sang mga cash. So we have 2,000, 1,500, 800, 700, 500. Anong pinaka-diri? 700. 700 pinakanubo. Yes, 500. Okay. Why lang ta sang rep kaya kun rep dalon tabla tamak bugat. Yawan si Tuto din si magakwat na.
Ready na nga mga appliances kasi 5 dyan sa likod naton and of course ang cash prizes. Pero before that, kilalahon nato nanay si Nanay Rosalinda kitiyari kita diri sa ilang humble home ubod sa iyang mga kabataan. Si Nanay kay 5 John may ara sa sang 7 ka mga kabataan. Sige istoryahon ta si Nanay. Nay, kamusta ikaw? How do you feel right now kay pang Miss Universe nga question? How do you feel right now kay ikaw subong ang may chance ka magdaog sa cash prize and of course ang appliances nato na. Nalipay gid ako kaya ko ang nabunutan sa K5 News FM. Parang tuwa ko may bisang surat ang lipay. Ipopos mo yan, J5 EJ, ang surat ang malipayon nga si Nanay Rosalinda Alman. Okay. Okay, smile. Pero si Nanay, Smile. Oo, si Nanay, may-ari ni siya sa Tiangge, kay 5 John, dito sa Futwok, Dampi, Waling, nagsulod kami dire, kay ti ang baha, 40 ka dalong. Taga-tuhod ang baha kay 5 John, that is why nga ti dire kami nagpwesto no, sa balay ni Nanay. Pila ka na ka years na yung naga-Tiangge? Mga 15 years na. 15 years na. So, halin sa muna mo ginaya ang gabulig sinutagpadako sa mga kabataan mo? Oo. Kaya gabigyan kami sa una sa baboy. Ano pag luwas sa baboy? Amon na, baboy kag Tiangge. Okay. So, ang sanggi ni Nanay, kag ang baboy kay 5 John, amo na ang number 1, gid nga nagabulig siya sa pagpadako sa iya. 7 ka mga kabataan ay, no? Oo. Kapisan, di mo malimo pa dahil. Oo. Pero sadly, kay 5 John, si Tatay, ano ba yung pangalan Tatay? Sunny Almanon Sr. Oo. Si Tatay Sunny, nagtaliwa na niya 2 years ago kay 5 John. Ano kabudlay nga mag-rate sa mga kabataan nga ikaw lang isanay? Pero dako naman sila kabalo naman sila mangita magbulig sa ako. Oo, pretty kung kompleto ang parents. Of course, lain din ang guidance ng mga mga kabataan mo. Dumatibag po na sila. Ay, no? Oo. Sige. Kaya malogo na ta? Logo na. Logo na. Ano na on ta kay 5 EJ? Dungan. Okay, so ang instruction nato nay katulugan ta siguro ang radyo sa K5 Karen mag-tukar nato music tapos sabay daw sa music na inuon mo while naga-music tapos paghambal namon nga ano gani iula paghambal ni iula golpihon mo ula para nga maglibot ang dice kag maswerte ikaw kung ano man ang imo nga magabutan karon. Sige, ready na si Nanay? Alright. Baba ulo ko na, Nay. Okay. Sige, K5 John, ready na diri si Nanay Rosalinda sa paglogo sang aton nga mga papremyo. Kampiyon! Sabi may siyo ko si Nanay. Kampiyon! Oh, dosmel kag electric pan. Actually, kay John, piling nga duwa na katuig nga nagtaliwan si Tatay kaya habang na ni K5 EJ habang nga si Basi 2,000 ang mag-abot madagaan mo na kay 2 years nga nagtaliwan si Tatay Sani tanan grand prize yung tanan daw ga luwas sa 2,000 kapag 2,000 to 9 2,000 electric pan puro grand prize Dibinas. Nag-amo gid nga salamat sa K5 News FM kag kay Dr. Ramil Oy. By the way,
salamat. Oo, si Nanay Rosalinda, K5 John. Isa sa ang aton nga klinika product. Ano nga klinika product ang ginabakal mo ganyan? Ay kag ginausargid? D3 Bayo kag DTX 500. Wow, perfect. So anong himuon mo? Ano ang ihimuon mo sa 2,000 pesos mo? Idugang ko bakal takot kang diya. Okay, sige. Congratulations, Gid, kay Nanay. And because of that, Gcash? Ang daong arada yun. Why na yan Gcash? Why na yan? Doon pukusit ha? Oo, wala niya. Next time lang or next week lang or susunod ng adlaw. Kaya pupada yun. Okay. Isipa, pasipiki na. Okay, kamot mo na. Paano tanay karon na? Tago kay, sige, itong tunganay. Kamot tanay, humlad. Homeland Parad. Ready ka na na? Mabato niyo mo cash prize? Yes. 500? 1,000? 1,500? 2,000 pesos! Yay! Kampiyon! Tapos, ang aton nga Kampiyon! Ay, mingin na ka doon kaginot. Subong may pandarana. Yes, I'm done. So, ano yan ang mamba naton, nanay? Madamo gid nga salamat kay Doc Ramil Oy kag sa K5 News FM. Alright. Tanan nga mga reporters. Kay Inday Alex. Wow. Inday Alex. Yes, no, kay Sir John Malipayon, din si Nanay Rosalinda sa nabaton niya nga. Grand prizes kita nang kwaya, no? Amo gani. Swerte kay nanay. Swerte ka man magsugal ka nay? Ay, wait, sugo panahon. Very good. Sa raffle na lang yung swerte ko sa raffle. Medyo swerte. Pero subong swerte, good sa kay Fanjan. So again, si Nanay Rosalinda from San Juan Molo, Zone 2 na. Oo. Kag isama sa nagapanawagan nga ang baha sa ilang lugar. Lalo ka lang. O ginalanag na sila sa kay Fanjan according kay nanay. Okay. And kabay pa no? Madula mo lang ang baha kung mag-untat ulan. Oo. Mag-subside ang mag-untat ang ulan. Mag-subside ang tubig sa kay Fanjan. Sige, upo dali kay K5 Easy Cordova, K5 Karen Badilla, K5 Andoy Sonico. Ako si K5 Alex Escalante. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagkalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon! There you are, ang ato naman nga winner. Subong adlaw ba? Grand prizes, tanan ba? Pagdakop din ni Toto EJ siya, Toto did sa Cordoba. May isa na nisa ka box ang DTX Coffee Mix. Tika gamit pagid siya, tiyaro, 2,000 pesos. Pinakamataas nga cash prize. Kag appliances, electric fan, ang baton nakuha sa ilogo mo promo. Ay dakop ka, ilogo mo promo sa K5 News FM Iloilo. Ang ining portion ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Kaya ang DTX 500 may 1.3 million ORAC units. Pinakamataas nga antioxidant. That's why nga healthy ka. Mapalayo ka sa balatian kung nagainom ikaw sa DTX 500 adlaw-adlaw. Malikawan mo ang makamamatay nga kanser, isa dira ang sarcoma, isa ka rare o kung tumalagsahon isa isang kanser apang ini ang isa sa pinakabudlay bulngon ilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa lihok. Yari ang pinaka mga factors nga nagapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sa parte sa lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma,
Ang sakit o pagubag sa tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magihong adjuwen. Ginali nga pagkabalik sa tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma, kagiban pa nga sa isang kanser. Mag DTX sa 500, jag BTC, adlaw-adlaw. Kuno ini isang anti-carcinogenic properties ang DTX 500. Agud mapungka na pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols. Kalin sa DSA sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang Mighty C naman isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities. Agud patyo na mga guba nga mga selula sa lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa mga bukol sa lawas, proteksyonan ang kaugalingon. Mag-inom sang DTX sa 500 kag Mighty C adlaw-adlaw para sigurado nga healthy. Di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo, Medicina and Wellness Center mga kakipay. Standby ha, magabalik kita pagkatapos sa aton sining DTX 500 Health Alert kag sang Mighty C Network News. Standby na mga K5. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! D3 Bio! Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma naging ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula, nagbalik normal ang paminsaro ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. DTX 500 Health Alert with Doctor. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, multiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Klinika Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Klinika Deo Fresh. It's 100% natural. Are
you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Kung mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat po dahil naging regular na ang period ko. DTX 500, mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa maiit na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So, kung kape lang ang pag-uusapan, ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng desugared sugarcane extract, ampalaya extract at chia seeds. So, habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical attention, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok.
Oras sa K5 News of the Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, Trilyong pesong marsya sa Antique generally peaceful ayon sa Antique PPO. Aktivistang grupo na Mabinay 6 sa Negros Oriental nakalaya na sa 7 taong pagkakakulong matapos maabsuelto. Samantala, MSWDO at MHO San Marcelino naghahanda na ng food packs at gamot para sa mga residente posibleng maapektuhan ng bagyong Nando at Habagat. 4 na barangay sa lungsod ng Iloilo binaha dahil sa habagat. Isang bangka nasira matapos hambalusin ng malaking alon sa Paricagayan dulot ng Super Typhoon Nando. Motor bangka tumaob sa Negros Occidental, 2 mangingisda na iligtas. 3 bahay natupok, 1 sugatan sa sunog sa Barangay 22, Cagayan de Oro. 4 na katao naman sugatan matapos sumalpok sa poste ang isang SUV o UV Express sa Rojas City. At lalaki arestado sa pagnanakaw ng Christmas lights sa isang mall sa Kalibo, Aklan. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, Trilyong pesong marsya sa Antique generally peaceful ayon sa Antique PPO. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin kay K5 Family Palanog. Sa pangkalahatan, naging mapayapa ang isinagawang Trillion Peso March noong linggo, Setyembre 21 sa Evelio B. Javier Freedom Plaza sa San Jose de Buenavista, Antique, ayon sa Antique Police Provincial Office o APPO. Pinahayag ni Police Colonel Lea Rose Peña, Provincial Director ng APPO, na naging matagumpay ang aktibidad dahil sa mahigpit na koordinasyon at kooperasyon sa gitna ng kapulisan at protest organizers. Pinuri naman ng opisyal ang mga organizer at mga lumahok para sa mapayapang pagsagawa ng tahimik na pagtitipon. Dagdag pa na pinupuri din niya ang pagrespeto nito sa batas at gayon din ang presensya ng kapulisan na nagpapasiguro na ang karapatan ng publiko na magprotesta ay ganap na naisagawa habang pinapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa komunidad. Ang tungkulin ng kapulisan ay tiyakin ng mapayapang pagsasagawa ng rally at protektahan ang mga karapatan ng mga nagpoprotesta at ng publiko. Para sa Mighty C Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, aktivistang grupo na Mabinay 6 sa Negros Oriental ang nakalaya na sa 7 taong pagkakakulong matapos maabsuelto. Balita hatid sa atin ni K5 Rufa Devero. Inabsuelto ng Dumaguete Regional Trial Court Branch 42 kahapon ang mga aktivista na binansagang Mabinay 6 sa kasong illegal possession of firearms dahil sa kabiguan ng piskalya na patunayan ang kanilang kasalanan. Inaresto ang 6 noong Marso 3, 2018 sa Barangay Luyang, Mabinay, Negros Oriental matapos akusahan ng 62nd Infantry Battalion ng Philippine Army na nagtataglay ng high-powered na mga armas. Kabilang sa mga napawalang sala ay sina Miles Albacin, isang mamamahayag at nagtapos ng mass communication sa UP Cebu, Randall Hermino, tubong Negros Oriental
Oriental mula sa pamilya ng mga manggagawa ng tubo, Carlo Ibanez, na lumaki sa Cebu, at mga organizer na magsasaka na sina Jumar Indico, Joey Veloses at Bernard Gillian. Sinalubong ng Mabinay 6 ang kanilang pamilya kahapon matapos ang 7 taong pagkakakulong. Para sa Medicina Work News, ito si K5 Rufa De Vero. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kalingawan sa Negros. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Gayun din MSWDO at MHO San Marcelino naghahanda na ng food packs at gamot para sa mga residente na posibleng maapektuhan ng bagyong Nando at Habagat. Balitang hatid sa atin ni K5 Smile Abrera. Tiniyak ng Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO at Municipal Health Office ng San Marcelino, Zambales na nakahanda na mga family food packs at gamot para sa mga residente posibleng maapektuhan ng Super Typhoon Nando at Habagat. Inihanda na ang mga relief goods sa evacuation center sa Barangay Luwag bilang paunang tulong kung sakaling lumala ang sitwasyon. Ipinabatid ng MSWDO na nakapreposition na ang food packs upang mabilis itong maipamahagi sa mga pamilyang maapektuhan ng kalamidad. Samantala, tiniyak ng MHO na may nakalaan ding mga gamot sa Rural Health Unit na agad gagamitin kung sakaling kailanganin ng mga evacuees. Bahagi ito ng mas pinaigting na emergency response ng lokal na pamahalaan upang masiguro ang kaligtasan at agarang tulong para sa lahat ng residente. Layunin ng hakbang na mabawasan ang epekto ng kalamidad at matiyak na walang pamilyang mapapabayaan sa oras na sakuna. Ito, si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Olongapo po. K5 News FM. Network News. IDC Network News. Gayun din 4 na barangay sa lungsod ng Iloilo binaha dahil sa habagat. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Team Kaluyo. Nakatala ng 4 na mga barangay na binaha sa lungsod ng Iloilo dahil sa pag-ulan, dala ng hanging habagat na pinalakas ng bagyong Nando. 2 dito ay mula sa distrito ng Mandurriao at ito ay Barangay Oñate de Leon at Barangay Kalahunan. Samantala, nakaranas rin ng mataas na pagbaha ang Barangay Kamalig at Barangay Balantang na nasa distrito naman ng Haro. Nagpapatuloy naman sa ngayon ang monitoring ng Iloilo City Government. Samantala, may face-to-face classes na ngayong araw sa mga eskwelahan sa Iloilo City. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Samantala, bangka nasira matapos hambalusin na malaking alon sa Paricagayan na dulot pa rin ng Super Typhoon Nando. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Mary Lore Duque. Nasira ang isang bangka matapos hambalusin ng malaking alon sa kasagsagan ng paghagupit ng Super Typhoon Nando sa baybayin ng Barangay Padaya, Apari, Cagayan kahapon. Ang naturang bangka ay pagmamayari ni Juan Manalo na sa ngayon ay namroproblema kung saan siya kukuha ng panggastos sa 5 miyembro ng kanyang pamilya dahil wala na siyang gagamitin sa pangingisda. Agad nagtulungan ang ilang mga residente upang buhatin ang natirang bahagi ng bangka at ilagay sa mataas na lugar. Kasunod nito, nagsagawa ng forced evacuation ng kapulisan sa ibang barangay ng Apari upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente. Samantala, nakaranas din ng malakas na hangin at pag-ulan ang ilang parte ng rehiyon. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Marilor Duque para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Santiago at lalawigan ng Isabela. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Motor bangka tumaob sa Negros Occidental at 2 mangingisda na iligtas. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson. Makakauwi na sa kani-kanilang pamilyang 2 mangingisda matapos na mailigtas mula sa tumaob na motor bangka sa bayan ng Hinigaran sa probinsya ng Negros Occidental. Naganap ang insidente noong araw ng Lunes, Setyembre 22.
Base sa impormasyon na nakalap ng K5 News FM, naglalayag na ang dalawang mangingisda nang biglang pumasok ang tubig sa kanilang motor bangka habang nasa dagat sa bayan ng Hinigaran. Dahil sa mabilis na pagresponde ng Philippine Coast Guard o PCG, agad na naidala sa dalampasigan ng Barangay Gargato ang mga mangingisda. Kinilala ang mga biktima bilang sina Eric Evangelista, 44 anyos, residente ng Victoria City, at Conrado Cañete, 33 anyos, na residente naman ng bayan ng Hinigaran. Kahapon Lunes, bumuhos ang ulan sa ilang bahagi ng Negros Occidental na apektado ng habagat ayon sa Pag-asa. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, 3 bahay natupok, isa sugatan sa sunog sa Barangay 22, Cagayan de Oro. Detalye ng balitang yan atin sa atin ni kay K5K Buscaino. 3 bahay ang natupok at isa ang sugatan sa sunog sa Barangay 22, Cagayan de Oro. 150,000 pesos ang damyos na naitala. Umabot sa 3rd alarm ang sunog dahil sa bilis ng pagkalat ng apoy. Pamilyang Uy Maghanoy at Omega ang nakatira sa nasabing mga bahay. Ayon kay SFO2 Gisrel Lazaga, arson investigator ng Makabalan Force Station, sa bahay ni Salvador Omega nagsimula ang apoy. Habang nasa bahay si Omega, napansin niyang lumiliyab ang kanyang kisame. Sinubukan pa niya itong apulahin, ngunit hindi niya ito kinayat na paso ang kanyang braso. Agad na lumabas ng bahay si Omega at dinala sa hospital. Di pa matukoy kung may kinalaman sa linya ng kuryente ang sunog. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayon din, 4 na katao sugatan matapos sumalpok sa poste ang isang UV Express sa Rojas City. Detalye ng balita atin sa atin ni K5 Roldan Villaria. Sugatan ang 4 na sakay ng isang UV Express van matapos sumalpok sa poste ng welcome signage sa Barangay Baliwagan, Rojas City. Sa nakalap na impormasyon ng K5 News FM Rojas, nagmula sa Iloilo at papasok na sa Rojas City ang naturang van nang nabangga nito ang poste ng welcome signage. Posible anya hindi kagad napansin ng driver na mula sa malapad na kalsada ay nasa gitna ng daan ang naturang poste. Sa ngayon, patuloy na ginagamot sa ospital ang 4 na mga sugatang biktima. Ito si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At isang lalaki arestado sa pagnanakaw ng Christmas lights sa isang mall sa Kalibo, Aklan. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni kay K5 Leonard Viray. Arestadong isang 43 anyos na lalaki mula sa poblasyon Kalibo matapos mahuling nagnanakaw ng Christmas lights sa isang mall sa bayan ng Kalibo bandang alas 10:30 ng umaga nitong Lunes, September 22, 2025. Ayon sa ulat ng Kalibo PNP, nakatanggap sila ng tawag mula sa security guard ng nasabing mall na nagsasabing may nahuling shoplifter. Nahuli umano ang suspect na itinago ang ninakaw na Christmas lights na nagkakahalaga ng 3,000 pesos sa loob ng kanyang t-shirt. Dinala agad sa impila ng pulisya ang lalaki at sa halip na sampahan ng kaso, nagbayad na lamang ito ng halagang 3,000 pesos para hindi na ireklamo at agad na makalaya. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, magkakasabay na nagpatupad ng taas presyo muli sa kanilang produkto ang mga kumpanya ng langis. Kanina alas 6 na umaga, ipinatupad ang dagdag na piso sa kada litro ng gasolina, habang mayroong 80 centavos naman ang pagtaas sa kada litro ng diesel. Gayun din ang kerosene na mayroong piso na pagtaas sa kada litro. Unang tinukoy ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau na ang pagtaas ng nasabing produktong langis ay dahil sa patuloy na tensyon na nagaganap sa gitnang silangan at ang patuloy pa ring tensyon sa pagitan naman ng Russia at Ukraine. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala,
Samantala mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Inanunsyo na ni French President Emmanuel Macron na kanilang kinikilala ang Palestine State. Isinagawa ni Macron ang anunsyo sa pagdalo niya sa United Nations General Assembly sa New York. Sinabi nito na mahalagang nasabing pagkilala para matigil na ang pag-atake ng Israel sa Gaza. Iginiit na desidido rin ang kanyang bansa para isulong naman ang ceasefire sa pagitan ng mga bansa. Pagugunitang nauna nang nag-anunsyo ang mga bansang Britanya, Canada, Australia, Portugal ng formal na pagkilala sa nasabing estado. Network News. YTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng YTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM, Cagayan de Oro, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Romeo Catalan sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Panyaga Time. Oras sa subong. 12:00 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo-bala ka mo nga sa adobo nga baboy, mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang aslong kag may kagat sang siling labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakook ka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakook sa sarap. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalaga ng oras. Last 12:17 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 de superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, maginom kita adlaw-adlaw sang DTX 500 mga kakipa. Para malikawan naton ang komplikasyon sa mga balatian, bangod may diabetes kita, maginom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para magdubo ang atong sining blood sugar, maginom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan nato ng insomnia, kag mahamuok ang aton katulugon kun gabi, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500, the superior antioxidant. DTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, diabetes arthritis magkaayo. DTX 500, ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kaki-5 kag subong sa mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Sa nakapanguna nga mga balita, 60 bilyones pesos gindugang sa pondo sang PhilHealth sa 2026. Pasado na sa Budget Amendments Review Committee o kon House Committee on Appropriations ang dugang 60 bilyones pesos nga subsidy
para sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa idalom sang 2026 national budget. Sa deliberasyon kahapon September 22, ginpahayag ni Surigao del Norte Representative Romeo Momo Sr. na naghingo ang PhilHealth sang dugang 49.1 bilyones nga pesos nga subsidy para sa masunod nga tuig agod mapalawig ang ila benefit package. Suno sa chairman sa committee nga si Nueva Ecija Representative Micah Swansing, may nakapainang 53 bilyones pesos para sa PhilHealth sa idalom sang 2026 National Expenditure Program, kagdugang 60 bilyones pesos sa diin makasaka ini sa 113 bilyones pesos. Dugang pa ni Swansing ini ang kasunod sang pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ibalik sa PhilHealth ang 60 bilyones pesos nga pondo nga ginkakas sini nga tuig. Ginaprobahan naman sang subcommittee ang motion para sa dugang pondo sang PhilHealth. Samtang sa iban pa nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Mga politiko hindi makaluwas sa flood scam. Suno kay Secretary Vince Dizon. Wala nakatapos sa mga ininyero, empleyado kag sa mga kontraktor sa Department of Public Works and Highways sa ginapatigayon nga investigasyon sa flood control anomaly. Ginbuyagyag sini ang ila ginahanda nga mga subong nga mga kaso ay pasaka batok sa mga opisyal sang gobyerno kag mga politiko nga may kahilabtanan sa anomalya. Sa interview sang Cancel Corruption Now, ang special coverage sang Bilyonaryo News Channel ginsiling ni Dizon kay BNC anchor Pinky Webb nga nagpasaka na sang kasong DPWH sa tatlo ka mga reklamo sa Office of the Ombudsman kag Commission on Audit sa nakaligad nga duha ka semana batok sa 26 ka mga individual. Kalakip man nga ginkasuhan ang 20 ka mga opisyal sa DPWH. Kaupod ang ginkakas nga sanay engineers Henry Alcantara, Bryce Hernandez kag gimapa ka mga kontraktor nga pareho nanday Sara Diskaya kag Sally Santos. Sa pamangkot kumayara sang politiko nga may kailabtanan sa modos sang korupsyon sa DPWH kinsiling niya nga ang mga dokumento nga nagaangot sa SunWest Construction Corporation sa mga substandard ng mga flood control project sa Oriental Mindoro. Ang nasambit nga kumpanya ang gintukon ni ako Bicol Party List Representative Saldico nga anay tagpamuno sang House Committee on Appropriations na sa karon yara sa luwas ang pungsod. Ginpatod man ni Dizon nga kasuhan nila si Ko kag ga-freeze ang assets sang iya pamilya kag kumpanya. Sa iban pa nga mga balita, may kang tanan sini mga kaki-5. Sa mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Magluwas sa Senado, Kamara Malacañang nagpanginpulos man sa pondo o kon fund diversion suno sa Ateneo. Nagpagwa ang Ateneo School of Government sa mga datos nga nagapaatag sang distribusyon sang budget sa nagkalain-lain nga mga departamento sang gobyerno. Base sa datos nagkalain-lain nga mga kantidad ang ginpain ang budget sa mga departamento sang gobyerno pareho sa Department of Public Works and Highways. Apang mayara nga budget cut halin sa mga ini ang nagkadto sa iban nga departamento sang gobyerno. Dugang pa sang Ateneo nga dako ang apekto sang hindi insakto nga paggamit sang budget kag nagkadto sa mga departamento nga nagresulta sang pangutang sang mga ahensya. Ang pag-utang naman sini ang nagaresulta sa pagtaas ang utang sang pungsod. Sa pagbaton kag pagtunga sang budget sa mga ahensya, may ginkuha man ang executive kag legislative diri. Base sa 2025 General Appropriations Act bicameral report, 17.3 bilyones pesos ang nagkadto sa Kamara de Representante
5 kabilyon ka pisos sa Office of the President kag 1 kabilyon ka pisos sa Senado. Bangod diri nakitaan man ang datos sang Ateneo nga ang pagtaas ang budget sang OP o kon Office of the President sang 461%, 47% sa Office of the Vice President kag 275% sa Senado. Sa iban pa nga mga balita, Vice President Sara Duterte nakakita sang pungsod nga mag-aampon o kon magabaton sa iyamay po anay Presidente Rodrigo Duterte. Ginpahayag ni Vice President Sara Duterte nga may isa ka pungsod nga handa nga magbaton kay anay President Rodrigo Duterte kon maaprubahan ang hingyo sini nga interim release alin sa International Criminal Court. Suno kay Vice President Sara Duterte na subiti na sa iyang abogado ang petisyon nga nagapahayag nga wala sang jurisdiksyon ang ICC sa anay presidente bangod naglagpas na isa ka tuig nga window matapos ang paghalin sang Pilipinas sa ICC sang 2019. Bilang kabahin sa petisyon sa temporaryo nga kahilwayan, ginpahayag nga kinahanglan sang isa ka third country nga magabaton kay Rodrigo Duterte samtang ginahikot ang kaso. Suno kay Vice President Sara nga may isa ka pungsod nga naghatag sang konfirmasyon apang hindi ini ang Japan. Dugang pa niya nga makita sa ICC website nga mayara sang third country nga nagpahayag nga okay lang sa ilang nga ipahamtang ang anay presidente sa ilang lugar. Wala pa niya giningadlan ang pungsod apang ginpasiguro nga masubiti ang tanan ang dokumento sa ICC. Nahibalawaan nga nadugayan ang proseso bangod hindi mapos na magpakignegosasyon sa isa ka pungsod. Kag sa katapusan nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. 3 ka personalidad sang PDP laban nga ginapamunuan sa mga Duterte kag isa ka anay politiko ang ginapatihan nga utok sa pagpanggamo sa Mindula, Manila sadtong Domingo, September 21. Naibalawaan nga sa masaligan nga tilimanaan sang politico.com nga ginaimbestigaran subong ang abogado nga si Attorney Ferdinand Topacio, anay Executive Secretary Vic Rodriguez, anay Manila City Administrator Bernie Ang, kag anay Congressman Harry Angpin nga may kalabtanan sa Mindula Riot. Sa isa ka cryptic statement sa Facebook, nagdistansya si Rodriguez kag ang iya grupo nga maisog sa natabo sa Mindula. Una na nga ginsiling ni Manila Mayor Isko Moreno nga may isa ka politiko, isa ka Filipino-Chinese kag isa ka abogado nga nagpondo sa grupo agud to nga magpanggamo sa Mindula nga ginkapila sang 129 ka mga pulis kag 76 ka mga sibilyan. Nangayo na sang pahayag sa mga nahinamitan nga mga personalidad ang politico.com nga magpagwa sang update tuhoy diri sa tion nga sila ang magasabat. Kagamuyad to ang kabugusan sa mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. 11 Mbps. Ang ini nga ambahanon ginadedicate naton para sa mga makawat, mga kawatan nga ara sa gobyerno, kag mga kawatan nga mga politiko. Nangyayari noon at sa nangyayari ngayon, tayong mga Pilipino raw ay may ugaling magnanakaw mula pa nung unang panahon hanggang sa kasalukuyan. Ito kaya'y totoo. Natuduhin yung pada pangawat, natuduhin yung pada palimpyo-limpyo. Sabi nyo ay kamo maabot ni Rocket. Abot na kamo toy. Palimpyo-limpyo ba kamo? Ginareklamo yung kontra news politika?
Tika mo ya, limpyo ka mo. Ining ambanon para ni sa inyo gid tanan-tanan. At sa iba'y nakikinabang. Tingnan mo ang iyong sarili, suriin mo ang iyong ginagawa. Ikaw ba'y isang magnanakaw, ang taong mapagsamantala? Hindi nagpapapawis, hindi lumuluha, ginagamit ang galing sa hindi tamang gawa. Kampiyon, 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 kampiyon! Oh my God. Next question. Unta tananay. Oh my God. Unta tananay. Next question. Unta-tonta na. Hey! Namo ga palimpyo-limpyo no abi nyo ay kumamabot sa mga tao. Abi nyo gid mga constituents nyo bala mga menggo nga. Mga maalam ni mga constituents nyo. Abi nyo ay kumamabot. Ay nano man. Oh my God. Next question. Nang oras. 11 Mbps. Was naman ang ambahanon para gid sa mga kawatan ara sa gobyerno kag mga kawatan nga mga politiko. Oh my God. Next question. Dali lang kay sa 28 kali isa na katuig ang K5 News FM Sara Iloilo no. Kaya sa mga ka K5 dira sa Quinto Distrito isa na katuig ang K5 News FM Sara. Isa katuig nga pagdala sa balita, kalingawan kag pagserbisyo publiko para sa inyo tanan-tanan. Kani sa amon pagsaulog sang amon unang anibersaryo. Update ninyo kami sa September 30, last 9 sa aga sa Sara Garinasyum. Para sa KKB o K5 kalingawan sa barangay, magsinadya, maglingaw kang magdaog sang papremyo katulad sa mga produkto sang Klinika di Alternatibo Medicina Wellness Center ni Dr. Amiloy. DTX 500, Mighty C, Ditribayo, DTX Coffee Mix, kag iban pa. Ini ang amon pagpasalamat sa inyo para sa inyo pagtutok kag pagsuporta sang nakaligad nga isa ka tuig. KKB, K5, Kaligawan sa Barangay, in celebration sang 88.7 K5 News FM Sara first anniversary. September 30, 2025, alas 9 sa aga, sa Sara Garinasyum. Kita dira mga ka-K5. Kag subong man sa mga permiblan nagadalagan. Mga runners, sanda na bala kamo. Mangin kabahin sang 88.7 K5 News FM Sara Run for Hope 2025. Isa katikang, isa kapaglaom. Ang 3K kag 5K fun run for at least 100 beneficiaries. Gaywaton ini sa September 28 alas 5 sa aga sa Sara Municipal Plaza. Paano ini magpa-register? Palihog lang kontakan niyo si Kaki 5 Reggie Di Mayo sa 0966-507-7658 or 0994-441-7685 o kung magpadala sa mensahe sa 88.7 K5 News FM Sara Facebook page or magbisita sa studio dira sa sulod sang 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company headquarters sa Barangay 02 Sara Iloilo. May pre-registration magasugod sa Agosto 20 na. May mga walk-in kag on-site registration ang pagabatunon. Registration fee 100 pesos regular, 50 pesos para sa mga estudyante, 17 anyos pa kag below. Kag may t-shirt 200 pesos kag may nagaulat nga sorpresa kag papremyo sa mga finishers.
Sa imo tagsa katikang kalipay sang mabuligan ang kabaylo. Kag may yara pagit pagaywaton nga bangod si sa katuig nga kaywatan, may isa yara nga pagpatigayon nga libre nga konsultasyon sa inyo mga ginabatyag nga balatian magupod sa medical mission sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Oy sa mabot nga Setyembre 28 las 9:30 sang aga sa Sara Garinasyom. Pero tungod sa limitado kalang kag pwede maka-cater ang aton mga klinika consultant, magpa-reserve sang inyo slots magkadto sa istasyon sang K5 News FM Sara ngayara namtang sa slot sang 2nd IPMFC headquarters sa Barangay 02 Sara, Iloilo kag magkuha sang inyo priority tickets o kung mag-contact sa numero 0994-441-7685 o kung magpadala sa mensahe sa Facebook page ang 88.7 K5 News FM Sara. Libre nga konsultasyon para sa inyo kag may nagaulat pa nga big discounts para sa aton nga mga produkto kinitaay kita mga kakipay. Bangini nga medical mission ang ginadulong sa inyo sang DTX 500, Mighty C, D3 Bio kag DTX Coffee Mix kag sang K5 News FM Sara, Iloilo. Congratulations! Problema'y tinatalikdan sa lamin sa matay hindi makita. Kisarap ng umaga lalo na kung ika'y gising. Tanghali maligaya kung ika'y may makakain. Mayo nga pon man dira sa kay Barangay Captain Chito Ebiernas. O kap, musta na da? Barangay Captain Chito Ebiernas ang Barangay 02 Sara, Iloilo. Dira namtang ang K5 News FM Iloilo. Kapamati ni si Kap Chito Ebiernas aton mo. Iban pa nga mga balita kag informasyon diri sa aton sini nga pagpangalagad pagbaliktad dugay-dugay. Aton sini nga pagpangalagad diri sa 11 Mbps. Standby na mga ka-K5. K5 News FM, championing the lives of the... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi.
Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sulay-layunin nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon nga estasyon,
K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng istasyon K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Halilrigya sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka K5 kadungan sang ilang 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka K5 diri sa 11 Mbps, mga balita ug public service sa K5 News FM Iloilo. Number 1. Mayong nga po nandira kay Sir Ricky Manaay. Si Ricky Manaay kag Antonina Manaay sa Bangga, Cabo. Dira sa distrito sang Mandurriao. Salamat kita sa inyo prayon niya pagpamati diri sa K5 News FM Iloilo. Kay Paribi Boy Cadiz dira sa Barangay East Baluarte. Dira sa distrito sang Molo. Musta na Paribi Boy? Anyaga na Ano sudan tada? May nga po man sa kay Ma'am Marie Talia Mitsilina dira sa Hong Kong. Ma'am Marie, may nga po nanda kay Ma'am Nadeline Xiaotong. Kay Ma'am Veronica Delgado Recto. May nga po gida kay Ma'am Bing sa PSJ sa Singapore. Kay Ma'am Laura sa Makaysay dira sa Hong Kong. May nga po man kuno sa kay Ma'am Winifreda Sarmiento kag kay Ma'am Marie Talia Mitsilina. Sa kay Ma'am Nadeline Xiaotong, Ma'am Marita Lia Mitsilina, kay Sir Edgar Badbadon. Mayong hapon nanda, no? Kay Sir Hodlo Montana. Sir Hodlo Montana, good lunch. Mayong hapon nanda kay Sir Tristan Wyatt V. Gulay. Mayong hapon gid. Salamat ha. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento, mayong odtogid. Kay Ma'am Maricel Baluro Kasipli dira sa Balabaguharo. Ayong hapon gida. Salamat gida. Kay Sir Arman Bako Guay. Sir Arman, musta biyahita te? Musta mga kapangamusta sa mga pumuluyo sa barangay Tinurian kag barangay Suhuton sa Banwa sang Barotac, Nuevo Iloilo.
Alin sa kay Paul sa Parkon, idol dyan, makita ko may politiko nga involved sa kinawatay. Tampong ulay kami, kabalos man lang sa mga kawatan da. Mga wala, uya, sinsya na sa mga tinaga ko. Ati nagasimpatiya makita sa imo, Sir Paul sa Parkon. Ang ilog sa dagat patungo, sanang isipan at mararating mo. Mayong hapon man sa kay Sir Rodel Pisante kag Smith David sa salakyan subong ni board member Rolly Biaka Distora. O mayong hapon na mga sir. O kay Sir Rodel Pisante kag kay Smith David kag sa kay subong sa salakyan kuno ni board member RBD. Salamat kita, halong sa pagbiyahe. Malibot naman kamo sa kwarto distrito. Ay nga po na sa inyo. Salamat kita sa inyo tanan-tanan yung pagpamati diri sa K5 News FM Iloilo. Mga pikitanay. Hindi nga anay ang pangapita. Mga pikita DTX Coffee Mix. Ang kape bilang ang kape bilang healthy ni Dr. Amiloy. Amuning nami nga kape kay kung makahigop ikaw sang mainit-init nga DTX Coffee Mix. Makasinggit ka sang namit kag saburuso nga kape. Na satisfied ang kaugalingon mo nga nakakape ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix sa healthy coffee. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto mo naman healthy but creamy coffee, mag pre-bio coffee. Pre-bio coffee, mga kaki-5 kay healthy ni sa kay probiotics. Plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay. Kag creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Kag para nga malikawan naton, hindi magsakit ang aton tiyan, hindi mag-bloated tiyan tayo, hindi kita mag-LBM. Bangon sa wala kita wala matunawan sa mga ginakaon naton, mag-inom kita adlaw-adlaw sang Clinicas Probiotics. May mga taong bulag kahit. Kaya ang Clinicas Probiotics, pa-active ini sa aton sininga digestive system. Kay kung active siya, ginatunaw niya sa gusto. Ang aton sini nga ginakaon, ang mga maayo nga mga parte sa ginakaon ta gina-distribute kay ni sa nanoy tuhay nga parte sa aton lawas. That's why nga healthy kita. Kag ang ini maayo amo na nga ginapagwa naton. O masuluhay ang pagpamuhin ta mo. Regular kag masuluhay nga pagpamuhin sa mga higko sa lawas ta kon naga-Clinicas Probiotics kita adlaw-adlaw. Clinicas Probiotics malikawan naton diri ang LBM, bloated nga tiyan, sakit sa tiyan, UTI kag iban pa kag ginaproteksyonan sang Clinicas Probiotics ang nanuhay tuhay nga parte sang aton sining lawas. Clinicas Probiotics. On maligo kita para magpreska ang aton sining pamatyagan, gamit sang Clinica DTX beauty soap kay naga-fresh na fresh ang feeling naton bala. Fresh ka kita kung naka-Clinica DTX beauty soap kita. Nagapaputi kag nagapahamot sa aton sining lawas. Kung malaway ka, maligo ka, manghamoy ka gamit ang Clinica DTX beauty soap kag magpang-espiho kay gwapo, ikaw ka nagagwapa, kaw sina. Naga-rosy chicks ang imo sining guya. Kanami kung magpanghamoy ikaw, magpaligo ikaw, maggamit sang Clinica DTX beauty soap. Fresh na fresh ka para ma-maintain ang freshness. I-roll on nato ng aton sinailog pagkatapos paligo, mag-roll on kita sang Clinica Deo Fresh. Kaya naga-fresh na fresh kita. Maluwasin na mahmot kag maputi ang aton siningailog sa Clinica Deo Fresh. Kag kung bisan ano po pa kapilit, ano pa ka himas-himas da kung wala na gid si Manoy. Manambal sa amigo ko Blapol niya sinya ano man ni Jan man. Dungan na kami nigwa sa kalibutan. Siya huya-huya, ako ya patay huya. Para nga hindi ka makamusina, mag-extend food supplement ka.
kay nagapabaskog kay nagapatindog sang aton sining lawas. Kag maayo ini kay nagahatag ini sang dugang adrenaline o kon kapagsik sa lawas ta ang extend food supplement para sa mga kalalakinan. Maayo pagin sini kung naga-extend ka adlaw-adlaw kay naga-extend ba ng imo kabuhi, naga-extend ba ng imo sini nga pagtindog sa kalibutan, kag hindi ka magguya-uya. Kag maluwasin na kay may ingrediente ini siya nga maka kag klabuwaska nga nagahatag ini sang mayo sa lawas ta nga naga-circulate sang gustong aton sini nga dugo, malayo sa stroke, malayo kita sa balatian. Tanan nga ini mga dekalidad yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. Kaya ang bal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Maposponggan nga hindi ka magbalatian kung nagainom ikaw sang DTX 500. May TC di tribayo kung nagapangapi ikaw sang DTX coffee mix adlaw-adlaw kay mabudlay bolngon kung nagabalatian ka na. Why na kita time sa buong edisyon sa aton sining pagpangalagat kita naman kita buwas. Sa ngalan sang Damian and Women of K5 News FM Iloilo, ang inyo ka K5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na